Iloilo City Government ginatunan ang pagpatuman sang bago nga protocol matapos gindeklarar sang World Health Organization nga tapos na ang pandemya. Ginatunan sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo ang pagpatuman sang masalog nga pagsulundan kadungan sang pagdeklara sang World Health Organization nga tapos na ang pandemya. Matapos ang halos 3 ka tuig nga pagpatuman sang health protocols kag minimum health standards kaangay sa paggamit sang alcohol, pag-usar sang face mask kag social distancing. Tanan ini ang posible nga dulaon na. Suno kay Mayor Jerry Treñas, may meeting siya kaupo ng Local Health Board para hambalan ang mga pagbago o kung pagdula sang protocols. Ato siguro karon sa meeting naman, karon ta kung ano kay naghambal na ang WHO man tapos ng pandemic, ang aton nga HCUR way man nagasaka sa 70% o hasta lang 38, 39%. Karon ta karon kung ano aton mga bago nga mga protocols nga patuman sa syudad. Sa piyak sinitinan, nagapati ang alkalde, importante sa gihapon ang proteksyon sa kaugalingon kag sa komunidad. Gani ginahaylogin ang publiko nga magkuha sang booster shots sang COVID-19 vaccine. Bukas ang mga district health centers sang syudad para sa mga maluyag magkuha sang bakuna. Magluwas siri, mayara man sang pneumonia kag flu vaccine nga igabakuna sa mga empleyado sang City Hall. Luwag ni Mayor Treñas nga mayara sang proteksyon ang mga empleyado, ilabi pa nga nagkalain-lain nga mga persona ang ginatubang sa trabaho. Ang akon nga mga bayan, may pa bakunagin. Diri sa aton sa City Hall, may ginapaschedule ko ding pneumonia. Palihog lang ang mga wifi na pneumonia shots, pneumonia ka mo. Kag papangita ko para sa flu shots, para makapa-flu shots man ang tanan, no, na ari diri sa City Hall. Libre ang igapanghatag nga bakuna sang Iloilo City Government para sa mga empleyado kag pumuluyo. Subo nga may deklarasyon na sa pagtapos ng pandemya, tutukan sang Iloilo City Government ang pagpabakod sang ekonomiya para makabawi ang negosyo. Pagpadayon sa mga proyekto kag programa nga makabenepisyo sa mga pumuluyo kag paghatag sa mga puslanon nga serbisyo para sa kadaman. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.